Tita Wilma, makaupod ninyo tub-tub-tak na stress. Diri sa programa This Is My Life. Kumusta ang paniyaga? Kumusta ang temperatura sa inyo direlaos? Kag kamusta man ang kapaang kagkainiton sang aton palibot? Extra careful. Kamusta panyaga? No, sudan tada panyaga mo na lang yung pamangkuto ni Tito Wilma. Okay, relax lang ka mo dira. Sa nahambal na sa inyo kabus nga lagad, Tito Wilma sugaton. Upda na kita tub-tub-tak na stress. Dira sa inyo mga lilisuan sa mga radio. 684 kHz. Kag hind hello man. Sa aton mga kauturan nga ara nagaupod sa aton live paagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod may ara kita dira chat room para sa inyo man mga greetings kag pwede man kamo dira maka-comment na inyo send yun na inyo greetings, pwede man kamo karon makahatag inyo panugdaon ang inyo talamiyawon kag syempre kung ano man ang inyo luyag mapalabot diriya sa This Is My Life. Okay lang ina siya, no? I-type ninyo dira kag i-send sa aton sa niya Facebook page sang Action Radio Bacolod. Siyempre, sa inyo naman mga mensahe sa mga aralan sa ilang mga radio, pwede gininyo man mapadala sa text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Bao, doon nakibot man kita kaina. Nakuha ang aton sa 32 inches nga flat TV. So, congratulations mo sa aton winner. Tubo ka, suwerte mo gid iya tuto, Ricky Cabrillos. Pero may ara pa ta isa, si Wilfredo Munoz, ini sa San Dionisio, Barangay Granada. Malapit lang ang Granada. Pwede ka pa kahingabot. Bisa na, hasta pabuas na. Sa ato naman mga hopeful winners. Padayon nga wala nagadula sang ila paglaom nga mabunutan man ang inyo sa ni mga kupon. Hindi magdula sang paglaom. Kinahanglan adlaw-adlaw may aragid kita iya sang paglaom nga diin makasiling ka bala may maabot nga grasya sa inyo. Di kung may kupon ka di may chance ka nga mabunutan na. Gani relax lang ka mo dira. Kag pagkatapos may ara pa ta pala abuton, di ba? Dakop ka daog ka. Ina actual na ina. Kung dakpan ka mo, winner ka mo sa gilayon. Anyway, karon nga hapon, hyper ka, relax na. Karon nga hapon, itong sulat nga pagabasahon, lipot na ng iya mensahe, natungod sa iya sini boyfriend. Makatutan ay sa gugma. I-relax ta na ibandera nga mga nakapending mga sulat na tungod sa mga hibubunot ninyo, no? Sa aton sini pamilya kadtutaan ni sa gugma mga hibubunot naman nila sa gugma ayton tandugon iya karon nga hapon. Ang sulat dira sang Siman, isa ka Siman nga pila ka kilometro anak na intindihan man ni Tita Wilmang imo hibubunot. Don't worry, malabutan ko gid inang imo sulat sa aton sa niya personal account, may arap pagit sa aton sa ni Facebook page, no? Sa Action Wilma Sugaton. Kadamo sa ila dira. But anyway, okay lang na siya, Tito Wilma. Bantayan man inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Ba magsiling horoscope karon nga adlaw. Pet sa ano na kita subong? Setyembre 14 tuig 2022. Bispira sang adlaw sang swelday sa aton sa ni mga kauturan nga nagatrabaho. Tingara na mga nabilin sa aton puluyan ga paabot naman na anon dala karon ni mama or ni papa man kun hindi man karon buwas di bala. Buwas gidya kay buwas ang 15, Tita Wilma. May ara bala pa sa lubong ay iban masiling naman ang mga ay salamat. Jutay na lang nga pag-antos. Makabato naman ako sang akon ipangpadpad iya sa amon sa ni mga kautangan para makapangutang naman liwat para iya sa sulod sang 15 dias, no? Makapoy mabudlay ay para sa mga budget officers ang tag sa kapamilya ang pagpatigayon sang budgeting sa mga kinahanglanon, di bala? Okay na siya importante. Is maka 3 times a day kita hindi lang tamaligaran iagutom kag maka-snacks lang da lipay na. Di ba mga senior citizen, abi ninyo kung ano, approve man bala sila nasa sining
option na nga paghukas o kung hindi na paggamit sang face mask ba mga seniors sa mga healthy nga seniors pabor, di ba la? Pero ako ya personal kung pamangkuton, senior ka man o kung ano ka man, bata ka man, tigulang ka man, healthy ka man o kung may ginabatsyag ka, much better nga hindi lang anay kita magpadali-dali, di ba la? Halong-halong lang anay. Man kabudlay kuno mo sa isa ka bagay nga gulpihon, kinahanglan amat-amaton. Kag maayo man nga balita ito na siplatan ni Tita Wilma kaina na kay kundi may deployment ban iya sa aton sa mga OFW sa Kingdom of Saudi Arabia ay salamat liwat na naman makatrabaho ang aton dira mga kauturan nga wala iya nakatigayon na sa pagtrabaho liwat or sa pag-apply man sa trabaho tungod man sa deployment deployment ban nga ginpatigayon last time sang former labor secretary kung madumduman ninyo si Belio to bala no nadumduman ni Tita Wilma kun nga atong ginpagwang deployment ban tungod sang mga utang pa sa mga Saudi employers sa aton mga OFW I think nakalabo to daw sobra to bala billions to mo, no? Mga something 4.5 or almost 5 billion pesos itong sa mga OFW. So, sa sugilano naman sang aton sa Secretary sa Department of Migrant Workers, si Susan Ople, sa ministro sa Saudi Arabia, na kay Minister Al-Raji, kag sa gobyerno mismo, sang amo iyang ginharian, pamo kay na makabalik ng ating mga kauturan and hopefully mga first week of November na makaprocess na kagliwat na naman nga magapasin pala pero ano na siya ay hanang matabo man sa ano Tita Wilma ining nagwa nga balita nga may posibilidad na ang rocket nga lansar iya kagabi sang China na alas 9:19 ginpalupad nila halin sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan Island sa may China. Ti may posibilidad ngang iya mga debris tigin paano to ba ginbuyan? Ti may posibilidad ngang iya sini debris mawasak na to sa babaw ng rocket. May mga malapta na mga parts siya na may posibilidad magatupa iya diri sa aton sa Pilipinas, ha? Pero hopefully hindi lang kay kabudlay. Pero nakigangot naman na may ara naman sila communication sa aton Civil Aviation Authority o kung sa aton sa NICAAP kag ila naman gin-verify kung di mga posibilidad pagatupan sining mga debris base man sa notice to airmen na nga ginpagwa sang Civil Aviation Administration sa China. Pero may may reminders lang ng aton yang PhilSA, no, ang Philippine Space Agency sa mga makitaan ba lang mga debris halong lang sa pagpamudyot ba hindi siya manami may posibilidad balahaw na mga posibilidad nga hindi nga mga nami nga resulta kinahanglan kita iya maghalong-halong lang. Alaw na 50 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang ito na food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Di tagin na pagkalipatan. Pero daw ano bala ka-importante sa... Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability
Accessibility, Action Reports, Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga
gadgets tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am na kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances. 4 na Action Radio Philippine Standard Time ba hindi gid siya magpalibak pagkabati iyang ari ng aton winner nga isa ka ina kag nakakuha sang 34 inches flat TV. Abaw naghuyab man pa kadto diri ang isa pa gid naton ka winner para sa dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay. So, check naton, ha? I-check naton Studio 2 with Action and Defensor Lisay. Siya ikununing, good luck kuno sa mga winner. Beta naon ta. Check na ito ni Studio 2 Action, Ann. Yes, Tita Wema, ngayong hapon sa aton yung mga ka-action sa liwat. Ang syempre live kita dito sa Studio 2 sa Action Radyo Bacolod para sa another claimant naton. Ang isa man sa nalawagan naton nga sa sininga adlaw. So, ano biningalan ta, sir? Wilfredo Muñoz. Sir Wilfredo Muñoz. Saka? Muñoz. Sakto. Muñoz. Taga-diin ka gani, sir? Taga-diin ka gani? Taga San Dionisio, ma'am. Taga San Dionisio sa Granada. Barangay Granada. Saka, no? San Taxi driver ni sa actually, Tita We. Kag, familiarize ako. Amaya, kagi ka na sakay sa ako ng taxi mo. Amaya, ikaw si Ma'am Defensor. Ito natandaan niya ako, Tita We. Well, anyway, sa liwat, sakay, sa atong coupon winner sa subong nga hapon, dito na pagpalawigon pa. Yes, no? Ano ay ang iya nga mangin kapalaran? Mangin kapalaran, gidya. Ang iya nga mangin madagan. Pero anyway, sir, ano ang imo diri nga mga ginaay, gidya? 1,000, ma'am, 1,000? 1,000 gidya. 1,000 gidya. 1,000 gidya, Tita We. Sige. Sige. So, inabantayan naton kung ano ang makuha nimo diri subong nga hapon, sir. Tuduha lang ang pagpalibot. Kapyot lang daan. Hindi talaga siya ko. Hindi, lang. Kapyot lang danay. Kapyot lang danay. Kalma lang danay. And then, in count ko 1, 2, 3, hindi ka makibota. Basta wala magulpi mo muna. So, kalma lang. Chill lang tayo. So, sige. Kalma lang danay, di ba? Daga kurugaw. Sige. And 1, 2, 3, go! Go! 1,000!
Mhm. 1,000 lang. Oh. Ay, 1,000 gitoon! So 1,000 isa to nagtupa. Nakabati ka ni Tawar. Ay, Ano, ano? hambal niya. Ang hambal niya. Sana lang na hindi ko may mula. Ang hambal niya is 1,000. Tapos, naginulsul na sa kay hambal niya. Lahok lang man ang 1,000. Nagtuhon ka sa 1,000. Pagtapos, pakita mo na natin dashboard. Lapit-lapit lang yung dashboard. Ayaw lang po. Isa na lang yun kaguhit kag mag-cellphone na. Te, kita mo lang na ha. Kita mo get. Isa na lang yun kaguhit kag mag-cellphone na kung tanay ang iya na malag. Ang galing hindi ang ba yung cellphone. Cellphone 1,000. Oh. Okay. Ay, 1,000 pesos tayo. Jutay na gid lang oh. Oo. Santiago ito, silpo ito. Tingnan mo na lang gani. Ang problema kayo, ang baho 1,000 ka. Hindi na. Wala na rong tutay. Ay, 1,000 pesos. Paama lang yung mga coupon. Pero at least nakakadto ka dali. Kasi nakitaan mo kami. Ang mga kaupod na sa or mga members sa Action Radio Bacolod, sir. Okay. And siyempre, sige lang, ang balugid ka ginasamon, 1,000 mo. Oo, kung naging hatagin. Amo gali laglahos mo lang to tani. Pero mo ko, ibang tuya ako gusto. Dapat kung maghambal ka, hindi mo pag-isikreto. Dapat kung ano gid ang sa heart mo, amo ko naghambal. Round to tani namin pa no. Round to pa namin gid. Wala na galing. Wala na galing. Oo. Isa lang ni galing tayo. Anyway, so what, congratulations, Simtay. Importante, may pangbakal ka, Okay. ano? May pangbakal ka bugas, may pangbakal ka sudan. O, di ba? Gani man no. Kay dalipay mo ko gani nga si Action Rick Cantong nagtawag sa akon. Abi ko Kay na. gani kung ano lang gali kay nagdaog na ko. Nakatamiyaw sa akon, ginatagaan na niya ko gali iya daog. O, di ba? Nabatian mo May gid dapat puli lawag ka na nga 1,000 pesos. Huwag ipirde. Wala, gid pierde. Ang importante, wala pierde. So, sige, Tita Well, live din sa gihapon sa studio to sa Action, na Radyo Bacolod, ini ang inyong Action, na Defensor Lisay. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Okay, so congratulations kay Wilfredo Munoz ang San Dionisio, Granada, Bacolod City. Congratulations, ginalahugan pa siya kaina ko na ng gusto niya. Di ang gusto niya, 1,000. Siling ko, hindi kasang bugas, di kasang cellphone. 1,000 kita mo. Ang 1,000 to, na pahinulusol man siya. But anyway, congratulations. May daog ikaw sa gihapon. Kaya sa ito naman mga kauturan, sa ito mga palanggang mga tagpalamati dira, padayon lang sa pagpamati. Na? May ara pa kita at tubtob. Si Tiam Rejas siya tinga pagbunutay sa aton mga winner sa aton sini mga coupon nga sa itong tambiolo ang dakup ka daog ka ruleta promo kag I don't worry kay nga pagkatapos na may ara magyapon kita nga dakup ka daog ka sa area inaya ini kamo di kadto kami nagi makadto sa area hulaton yun na kon san una kay pagkatapos ini nga itong promo may ara pa kita promo nga dakup ka daog ka bantayan ninyo ina sa lugar dayan di ka abi mo kapanago kamo ina ako makalabot winner na winner kagyan. Okay, alas 12:11 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay nga mga anak mo. Katuan ko bila na yung pila na akong mga greetings sa text hotline at ko magbasa sulat bala. Mayong hapon tita ginsend ko ang mga pictures sa account mo nga Wilma Sugaton. Ay, check ko be. Ang Wilma Sugaton, may Action Wilma Sugaton. Ako ng Facebook page. Try ko lang, ma'am. Ha? Thank you, Tita Wilma. Good afternoon. Greet ko lang ang ako ang atiya nga nagapanyaga Elvera Alvarez sa Barangay Ayungon Crossing Inis.
Crossing Ines, Jake ni Gali, salamat kag madamo gid nga salamat. Mayong hapon. Relax lang na mga naka-online kay basahon ko lang account inyo mga greetings, ha? Okay. Tawil good PM, monitor lang kami dito. Miyaw ko lang akon mga kasimaryo. Mayong hapon, kagawad budot ni Asang Barangay Bulad, Isabela 0874. Arayaryo, siling ni 4537 Tawe, Panyagata. Sudan ko kinilaw nga daon sa kamote nga pula with matching penirito nga talong. Mati lang kami di sa NHA Tupad Balay ni Eric Magbanua sa NHA sa may pahanukoy. Mayong hapon lang da sa inyo abido holding inyo kinilaw nga dahon kamuti kay paborito ina ni Tita Wilma. Well, anyway, salamat. Joke ko lang na, angga lang na. Ay nga mga anak, ginakumusta ko gali dira sa Gilungan, sila ni Papa kag Mama Rufina Subong man, kay Hazel, kabay nga yara kamo sa maayong lawas, ma. V. Marnis ang La Carlota, salamat gid 1780. O ari lang kami diga pamati Amihan family sa Binalbagan. Salamat gid. Mirna Amihan ini 3148 and of course, Manang Betty, kamusta ikaw, no? Manang Manang Betty Lau. Mayong hapon, kamusta lang kamo dira? Kamo dira tanan ana. Okay, Ma'am Yolanda Pasamante, salamat man ara man siya gihapon naga-monitor kay padayon nga nagaupod kay Tita Wilma. Tatay Tony, ano ya sudan mo? Ginataan ko no nga mong go with Penerito. Sampat tumpak, Tatay Tony. Salamat yan. Okay, alas 2:13 na. Ang aton mga naka-standby dira sa aton sa ni chat room. No, relax lang kamo dira kay pasakailihan man kamo ni Tita Wilma dugay-dugay. Mabasa na kita sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang mensahe sa aton letter sender, ari lang dihog, day ko na lang gin-open sa akon sa messenger sa akon sa Facebook page Action Wilma Sugaton. Nagapatawag siya sa ngalan ni Iza, yes, Iza sang Bacolod na tungod ini sa iya boyfriend na dugay-dugay na. Kagang iya mensahe sa This Is My Life na gasiling. Dear Tita Wilma, tawag lang ako sa ngalan Iza, 23 years old. May boyfriend ako, tita, halin pa sang una. Mga teenager pa lang kami, nobyahanay na. Tawga lang siya kay Ding. Natalana na ang amon kasal tani sa maabot nga 2023. Pero ako ang nagdesisyon nga i-cancel ini. Nabalitaan ko may lain nga ginabuangan nga babae si Ding. Nakasiling ako na kay may nagpadala pa sa akon sang picture sa isa ka park nga nagahag ang babae sa iya. Kasakit-sakit gid sang nabatyagan ko, naghilipion gid ko, Tita Wilma. Nakig-break ako dayon sa iya. Wala na bato ni Ding ang tanan nga ginhimo ko. Kag sa pihak sang iya mga explanation, wala ko gid siya ginpatihan. Ginbatsyag niya ang tanan, hasta nga nagmasakit siya. Kag nagapahubog na lang permi. Tita Wilma, resulta sang iya pag-inom sang alak. Nahalitan ang iya liver
kag naglabot ini nga hindi na mabulong. Naluoy man ko sa iya. Ginbisitahan ko siya sang na-ospital siya. Kag ara man ang babay nga akon ginduha-duhaan nga ginbulos sa akon. Nga nobya niya. Kag dito ko man, Tita Wilma na pamatudan, nga sister gali niya. Ang babae, dugay na nga naglaya sa balay nila. Kag sang maaktuhan sila, nga nagahag, amo man to ang time, nga liwat sila nagkitaay. Dugay na nga gusto i-explain ni Ding sa akon ang tanan. Galing kay indi gid ko gusto nga magpamati kag magpati. Tita Wilma naghinulsul gid ako sa akon katig-a. Kag wala pagpamati sa iya explanation. Subong masubo man, pero napatay si Ding. Kaginhinulsulan ko ang tanan. Ginabasol ko ang akon kaugalingon sa natabo. Inasubong ang akon sitwasyon. Hindi ko ma-let go ang balatyagon ko, kag hindi ako maka-move on. Ano ba lang dapat ko himuon? Inagin sulat ko kag padala sa imo, basi pa lang mabasahan mo, Tita Wilma. Sa aksyon Wilma Sugaton. Maayong hapon sa tanan, Iza. Hay, gugmaho. Una sa tanan, maayong hapon. Sa itong siniletter sender kay Iza, madamo gid nga salamat sa imo. Na? Unang siling naton nga mahinulsol man kita, apang ulihin na. Unang siling nga antes ang tanan hinulsulan taanay bala. Pero ti hindi kita makapakut sang padulungan sang aton ginahimo. Kag kun maghinulsul na kita ulihin na, may mga pagbago ka ba lang mahimo sa lawas mo, sa kaugalingon mo, syempre wala. Na? Masakit man ang tanan, pero natabo na. Basulon mo man ang kaugalingon mo, Inday Iza, pero hindi mo na mapabalik pa ang tanan. Pensaron mo lang, long engagement, halin sang teenager pa ka mo nga nubyahanay, until nga naglabot ikaw sa edad nga 23 years old na, ay, ang mga anak. Iban gani pagkakilahalahay, pila lang kabulan, asawahay na, no? Subong kalabanan, sang una, mas gina-consider sa mga naganubyahanay ang ginatawag long engagement. Kaya ang punto nila dira is para makilala mo, magkilalahay ka mo nga duha, makitaan mo, mabatsyagan mo ang mga kinaiyan niya, makita mo ang mga diferensya niya, kag kung paano mo matun-an nga mahakos mo inatanan para sa inyo pagpangabuhi, at least, kabalo ka kung anong himuon mo nga pag-adjust sa kaugalingon mo. Subungay na napaminsar, di ba la? Pag siling nga love ta ka, love man ko, o pakaslan ta ka, pasugot mo ng isa, and then away, pag matuwigan bulagay na, hindi kami compatible, abi, daw mo na lang nakahapos. Unlike before. Pero sa case ninyo, nga duha ni Ding Inday Liza, masubo, na? Malawig, galing kay ikaw, na ano ka, nabutang ka sa sitwasyon, nga sa di nang ibabaw ang imo pagpangimon, nagpangibabaw ang imo ka imon sa imo sini boyfriend. Kay Ding, nga wala mo gid siya gintagaan sang mikadyut lang gid nga espasyo nga maka-eksplikar sang iya bahin. Makita lang sa mga mata mo na balasiling naton kung kaisa, kung may ara imarites sa imo, kung may imarites sa imo na tungod sa mga amusina nga mga bagay, na tungod sa boyfriend, sa girlfriend, sa asawa, sa bana, tapos yung kaisa makita pa sa imo mga mata, ma-judge ka dayon. And being judgmental kung kaisa, makasala man ikaw. Di ba la? Na, nga sa ulihi, wala gi ko na kunahuna nga amusina, pero
wala na maano ka na lang, makido ka na lang. Magsiling ay way man ko bigay ekspektar nga mo nadala lang ko sa silabos ang balitsagon ko pero hindi na naton mapabalik pa ang tanan. Di bala na inday iza hinulsulan mo man ang tanan natabo na. Ang himuon mo na lang para sa kayding although nga nagkapangayo ka nagin man kapatawaran sa iya sang natabo before siya nag-expire o kung before siya nadula sa kalibutan, importante is nakapangayo ka kapatawaran sa iya na nahangpan niya. Kalain no, kita mo na ang tugahon sang gugma kung mapaslawan. May ara iya nga kung mapaslawan galiko ko gamay pero sige lang. May ara nga mapaslawan ka sa gugma, matiyag mo guba ang kalibutan mo. Matiyag mo do na nadulaan ka sang pakpak. Feeling mo daw wala na pulos ang kabuhi para sa imo, right? Ina, kung ipangibabaw naton ang aton balatyagon. If you let your heart rule over your head, isa ina sa mangin resulta. Kay mahambal ka, much better nga mapatay na lang ko. Sang sa, hindi bala? Yes, insakto na. May ara man kung kaisa nga bisan ano ka pakaalam hindi ka nakapamensar tungod nangibabaw ang imo sini balatyagon ang imo love sa tao nga imo ginapagkamahal amo nang ginahambal bala nila nga tungod sang gugma mo sa iya do GAGA ka or GAGA ka di bala may mga ginikanan nga nagahambal sa ilang mga kabataan sang subong sina ilabi na kung ilang mga kabataan mga maalam kay nga daog sila sang ila balatyagon amo na mga anak, as always, gid nga gina-remind ni Tita Wilma, nga once gani nga ma-in love ka mo, tandaan nyo ang tanan sa aton kabuhi, dapat mangin balanse. Dapat mangin balanse ina. Balanse ang maayo kag hindi maayo. Para nga kung anuman ang mangin epekto, hinulsol ka man pero hindi tuman, mangin malipayon ka man, pero okay man. Di bala mo sina. Pero kung mapaslawan ka, okay lang. At least na-prepare mo na nga danang imo kaugalingon nga you've done your best. Di bala? Muna isyang himuon ta. Mga anak, sa nasiling ko na, ang kapaslawan, isa ka kapaslawan sa aton kabuhi. Paghigugma man sa career taman sa kung anuman nga aspeto sang aton kabuhi, hindi ina ang mangin katapusan sang aton pag-exist diri sa kalibutan. Kundi sa tagsa kakapaslawan nga aton ma-encounter sa kalibutan nga ini, palatandaan ina nga may bag-o na naman nga magabukas sa aton kabuhi. Hindi kita dapat madulaan sa paglaom. Di ba mo ng hambal ni Lord? Hindi ka dapat magdula sa paglaom kay ari ako nga handa nga magbulig kag magtuytoy sa imo. So ikaw inday Liza, Liza, kagina pa ko nga Liza, umit L titawi para mangin Iza, no? Iza, i-let go ang tanan, i-release ang tanan sa balatyagon kag panumduman mo. Wala ka na sang mahimo padera. No? Buligi ang kaugalingon mo, nakahinulsol ka na, nakapangayo ka na sang kapatawaran kay Ding before siya nadula sa kalibutan, na hinulsulan mo na ang tanan, tinguhai nga maka-move on ikaw, nga malimtan mo ang mga hitabo nga ina. Paano mo ina mahimo, Tita Wilma? Una-una sa tanan, prayer. Na, aragi ko da iya. Prayer, una pangamuyuan mo ang espiritu, ang soul, ang kalag ni Ding, nga kabay pamaangkon niya ang eternal peace with the Lord. Na, nga kabay mangin happy siya with the Lord, kay nga awala mo ina mahatag sa iya diri sa kalibutan. Para maangkon mo man ang kalinong kagkatawhay sa imo balatyagon. Dira mo ina mahibaluan kung anong purpose ni Lord kung nga isa ina sa mga natabo sa imo kabuhi. Lord, ano bala ang patimaan nga mahatag mo sa akon tungod sining natabo sa akon kabuhi? May panibag o bala na sa ano nga bahin, sa diin nga bahin sang akon kabuhi? I-guide man ako, Lord. Tuy-tuy ako na. Kaya nga, kung magpabilin ka sa amusin na nga sitwasyon sa kabuhi, magapabilin ka sa madulom nga bahin sang imo kabuhi,
hinulsulan, basulon mo, tubtubsan o ang imo kaugalingon. Ha? No sila nila, let bygones be bygones. Ha? Be thankful kay Lord nga natapos na to. Amo na lang na, no? Kaya nga, ang tanan hindi mo na mapabalik sa kabuhi mo. Bisan magsiling ka gurong nga dulaon kung kabuhi ko para nga salaman na nga ikaw mismo madula sa kabuhi mo para maka bayad ka sa kaiding sang sala nga nahimo mo. No. Ina mahimo mo kung ipakita mo kay ding nga nagatamod sa imo nga nagapaninguha ka nga bag-uhon ang kaugalingon mo. Nga ginabuligan mong kaugalingon mo nga mabag-o ina kag magpadayon ikaw. Kung ano man ang wala madayon nga mga plano ninyo nga duha before sang buhi pa siya kag wala pa kamo nag-break nga duha, padayon na ina. Gamita ina nga inspirasyon, leksyon nga natabo sa imo na kag kun magmalipayon ikaw, abi mo dira na nga bahin nga sa diin ang boyfriend mo mangin malipayon man sa iya na hamtangan. Ha? Always good. I-pray mong soul ni Ding. Pray ka kid, of course, kay Lord. As always, every second of your life. Amo na lang na siya, girl, ang himuamon. Ha? Kaya amo na ba lang may ara kita mga palanambiton. Mawara naman palanambiton. Kung madumduman naton. Inang mga dinalan nga ginapulong sang aton mga katigulangan ba lang sa tag sa kation. Sa tag sa kation nga may mga masakit nga nagakatabo sa kabuhi mo, mga hibubunot nga nagakatabo sa kabuhi mo, may katumbas ina sa imo. Di ba la? Kung nga nagakatabo ina, may rason. Sa nagakatabo nga ina, may leksyon, ikaw nga makuha. Right? Di ba la? Kag sa nagakatabo nga ina, sa madason, kahibalo ka na sang dapat mo himuon. Gani husto na nga husto na nga pagbasol sa kaugalingon mo inday iza na hindi pagpahanuguti nga maupangan o kun mapunggan sinang isa ka masakit mo nga nakaligad o kun kahapon ang kalipay nga posible na aman sa imo para sa palaabuton na di ba hindi nga kaya maghagay ka kalisod. Ha? Natapos na ang tanan. Kung nga ay natabuin na sa imo, it is the will of God. Kung ano man ang iya purpose, siya lang ang nakahibalo. Ang tanan nga mga hibubunot, ang tanan nga mga kasakit, tanan nga mga kanakaligad, na hinulsulan mo na, buligi na lang ang kaugalingon mo kung paano ikaw maka-smile na nga kinahanglan pagbugtaw mo sa aga makayuhom ka na, maka-say thank you ka na kay Lord, maka-say thank you ka na sa tanan nga mga blessings nga hatag niya sa imo, kag maka-say thank you ka na sa iya sa pagbulig sa imo nga maka-move on kag makapanibag-o sa imo kabuhi. Ha? Okay, kabay pa, bisan pa, makalugpay man si Tita Wilma sa imo. Kagwapa bala sa imo, you're only 23 years old na. Tandaan mo na, ha? Kagwapa sa imo, kaugdang sang imo katahom nga nakitaan ko. Sa imo sini, mga picture. Although ang imo nga PP, ang iya ni profile pic ya hindi iya itsura, no? Kundi nature, no? Nature, ang iya nga profile pic. Pero sa imo mga photos, kagwapa sa imo inday. Gani hindi pagpahanuguti nga magapaulipon ikaw sa mga kasakit, sa mga hibubunot nga imo ginaangkon sa karon. Gwa kada. Iliton ang imo panulok, ang imo balatyagon sa kasangkad kag katahom sang kalibutan. Kaya ma-appreciate mo gid ang tanan. Okay? Isa salamat gid sa inyo man mga palanggan naton nga mga tagpalamati kamo man. Mga hitabo sa inyo kabuhi nga nakahatag sa inyo leksyon, nakahatag sa inyo problema, na kay posible man magamit bilang palahinandigan or inspirasyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati kang nagaupod sa sininga programa adlaw-adlaw. Isulat ninyo ina sa papel kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City.
pwede man, paano pa ma-share diri sa Action Radio para magkikita ay magkita. Ma'am Emilia Hipuni, di bala? Kita na naman kami personal. Abaw salamat gyan na. Paamo kay na, bisan gamay lang nga mingle-mingle nga magkakalit man, kiti may tagsa-tagsa man kita ka mga obligasyon, kag responsibilidad, magka-hi and hello, okay na ina siya, na? Kag, hindi gani, kung may Facebook account ka mo, isend nyo lang sa ito sa ni Facebook page, Action Wilma Sugaton. Mabaton ko na sa Messenger. If not, sa akong pagid nga personal account, Wilma Antupina Sugaton. Okay, kadasig sa nga ito na oras, alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Musiling ni Mama na, wow, congrats sa winner! Mayong hapon. Okay, balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Okay, sa mga naka-online na ton, bawal ako gina, kakambya bang? Okay lang. Ma'am, Ana Sinora, mayong hapon ban sa imo kang salamat. Thanks for the big heart, ma'am. Ay man si Ma'am Diding Alohamiento, yes, mayong hapon man sa imo. Bisan init, sige lang tawe, karon bugnaw naman, amo man na on and off ang ulan ho. Bala halalungan bala ma'am, no? Kaya nga akon kay kahapon hinablos, ano gani, ang apo ko sa hinablos ko, nga sa akon ba, nag-ano lang tumayin, halin sa schoolan, nanay, pag abot ko gina from the school, sakit-sakit akon ulo. Wala siya isang gabi, nag-chill na, sakit-sakit, pinsaron muna bala. And thank God na, singko pamati lang kay nanay, inom lang damo, tudo, kagin, mulo masahe na. Siyempre, jutay nga himas-himas, angga-angga, kabalo ka naman sa mga kabataan, tiumpawan pagkaaga. Kung hindi ka mag-ayo, hindi ka kay eskwela, kaya hindi ta kapalakton, kung may ginabatsyag ka. Pahuway anay, di ba? Amo mo lang na, no? Ay, mga anak ka mo. Hindi, Ate Kim Eriman, good afternoon man, ha? Ako yatawi happy na kuya, ga-relax, wala taya mahimo. That's life, go lang. Amo na iya, ma'am, na good vibes lang kita everyday. Novi, magapad ba yung hapon? Ga-monitor lang sa Barangay Pandano DSB. Yes, ma'am. Marjorie Ward. Miss you, ma'am. Thank you, good, for the kiss and the heart you sent. Okay, salamat, Gid. Yes, Barky Tribe, mayong hapon. Ara sila ni Barry Moses Yulo Norbing kag Gina Galicia. Gapamati sa karon. Inday Blaza, good afternoon, ma'am. Inday Blaza. Ana, sinuro namin kay may dala pa balita. Wala labor sa mga herbs sa my story pa. Kung ari apo ko, namian gid siya magpamati. Magusto ko na mga mag-story mo. Namin tayo mag-storytelling. Bigyan lang pong from time to time bula ma'am, para may variation man ang ginadulong ko sa inyo. Well, anyway, thank you so much. Ma'am Emilia Hipunia, ang imo ginapamangkot kay Tita Wilma, wala. Ang sabat ko, wala pa. Na? Kay gusto ko ako ang mga mot sa pagluto. Afternoon, Tita Wilma, gapamatigi kami permi diri sa may bago, Villar de la Cruz. Salamat, Ged. Kay Sarah Reyes, Naras, Flor, Dida Richel, Vanessa, Norfi, Dennis, Jane, tanan sa Villa Caridad, La Carlota, mayong hapon. Tita Wilma, okay. Monitor lang sa radyo, samtang gabantay sang Tianggi. Gapamati sa This Is My Life. Kag sa tanan nga programa sang Action Radio ay si Angela Gayondato Castillo, no? Mayong hapon lang da Inday Angela Castillo. Salamat gid sa radyo lang sila kuno. Yes, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my Aunt Miriam Malacca on her birthday today. Likewise to Janeville Suyod on her 4th birthday. Thanks a lot. God bless you and more power. Yes, Ma'am Elizabeth, thanks for the prayer, for the love, for the kisses, and the flowers you sent to Tita Wilma. Thank you again, Ma'am. Connie Laparan, Tamyo Kulang Laparan family, Labanyego, Turbera family, kag Espericia family. Ma'am Connie Laparan, San Salvador Benedicto, thank you, Ged. Na? Pila lang ina sa atong sa mga greetings, mine. De La Peña, Greg Chris, no? Greg Chris De La Peña. Mayong hapon, Tita We, salamat gid. Paaw mo kay na bala. Enough lang na anay, karon naman dugay-dugay.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in... Report! Kanaton nga mga tagpalamati, dali. Gid lang kay may isa kita ka flash report upod kay Action Eden Abolso na hinungod sa isa iya ka arestado, no? Suspetsado, I think, no? I-check na ton sa Action Eden. Action Eden. Action Wilma, isa ka person with disability ang na-intercept diri sa may bahin sang Bredco Roro Terminal. Sinigid lang nga hapon kag nakuhaan ini siya sang tatlo ka half not tied sang suspected shabu, more or less bulubanta diri sa mga operatiba nga ari di karon Action Wilma, mga 50 grams each ni siya, so tatlo ka bilog, more or less 150 grams, balor masobra 1 milyon ka pesos. Ang natabo Direction Wilma, ini ang sospetsado kung ang arestado amo si Marshall de los Santos Jr. nga taga Lapas, Iloilo, kag mabiyahe tani masakay pa puli na dito sa probinsya sang Iloilo. Ang natabo kay diri sa may Roro Terminal, may-ari na di sila, scanner Action Wilma. Sa iya sining bag wala sang may nakuha, pero pag frisking sa iya sang gwardiya diri pasulod sa terminal na may makaduluda nga nakapkapan ang lady guard sa nawala sining nga bulsa, rason nga ginhold siya, gintawag ang Maritime Police, subong man ang Coast Guard nga may-ari sang K9. Ang K9 na trained ni Action Wilma, no, na-confirm nga kuan siya ng illegal substance. That's why gintawag man ang iban pa nga katapo sang Maritime Police, subong man sa Police Station 2 kay bahin at isang Barangay 10 sakop sang Police Station 2. Kag subong ginatanaw pagit ang iban niya nga nagagamit, may na-recover di gani nga mga lighter, may iban pa nga mga drug paraphernalia, may mga empty sachet pa sang hambal nila, basi bulutangan pa ni sa suspected siya bukay makita mo manda sa aton video, palihog ta lang sa aton IT, kag sa pictures nga ara dira nga nakuha naton, may iban pa nga drug paraphernalia. Pero kagina Action Wilma. Yes, Action Wilma? Yes, go ahead, Action Eden, sorry. Kaina, sang gina-interview siya, gina-usisa siya, sang katapo, sang pideya, nga na destino man dire sa may Bredco Roro Terminal. Suno sa iya alegasyon ni De Los Santos, may taga-Banago lang kuno yang nga nagtawag sa iya, kag nakabalo nga mapuli siya sa lapas, kag ginhambalan, suno sa iya alegasyon, nga may ipadala. Pero pagduhol sa iya kung Action Wilma, wala siya kakilala, kag wala na niya ginbukad pa. Pero ang ginsudlan nakita to ding ginsudlan isang tatlo ka half nut tie ni sa suspected shabu is foot sack.
Ang futsak na bala action Wilma, Oh, color futsak. itom, among ginsulod niya sa iya sinina wala nga bulsa. So medyo dalagko gid kag do makaduluda gid ang bulto sa iya sini nga bulsa. That's why nga gin hold siya sang Lady Guard kag nagtawag sang Coast Guard kag Maritime Police para mausisa kag tinaginabot naman dayon ang taga PIDEA kag na action Wilma sa initial kag ina nga hambal sang mga taga PIDEA dugay na ni nga gina-surveillance ang mga amonikono nga mga grupo wala lang sila nag-specify kung pati siya under surveillance na ginidugay pa pero dugay na ni nga modus action Wilma nga patabok-tabok lang sa Roro kag tungod nga may scanner na dire ang iban ginakuan lang ginabutang sa bulsa ginabutang sa iban nga body parts kay para kung hindi it ang gwardiya dire mag-usisa ti ang iban makalusot kag ti hambal man sa mga taga PIDEA another modus action Wilma kung hindi bata ang ginagamit amo ni sila mga miyembro sang PWD para do less makaduluda kuno bala kag less attention or hambala na lang nga sige sulod na lang kay tungod nga amo na bala members ng PWD kaya actually sent gani nga ID is ID niya sa PWD. Pero ti subong pa hindi siya nga gina-interrogate sang aton sining nga mga kapulisan subong man sang PIDEA kay halin kagina inasulit-sulit siya pamangkot nagalain-lain iya nga statement. Suno sa iya, may upo di siya kagina, tapos may nagtabo naman, hindi niya kilala. Mga amo na bala, Action Wilma, nga mga Action istorya. Eden? Yes, Action Wilma. Makita sa imo video, amo ina siya naka-t-shirt yellow? Yes, correct. Okay. Action ni Wilma. Amo na siya, naka-t-shirt yellow, naka-short siya yellow, kag pating tsinelas niya yellow man. Kag ari man di gani, ang kagina, nakita mo man da, pa-confirm liwat sa K9 nga ito, sa isang Coast Guard nga confirm siya nga illegal substance action Wilma. So far medyo sako-sako pagid ang taga PIDEA naton, Coast Guard amuman kag ang Maritime Police nga amo ni silang may discretion gid diri sa area kulatot ta lang karon kon may ara na sila sang official man nga pahayag kag ang confirmation kung pila ginibala ang balor sang illegal nga droga nga nakuha diri man sa isa ka pasahero nga manugbiyahe tani padulong dito sa isla sang Panay. Para sa dugang karon action Wilma nga detalye sa ato na sinipabalik report kulo kumpletohon sa Tidanay kay hibaluon nato na kung ano pag iniiban nga whereabouts kay actually may gina-follow up pa man sila action Wilma mo with regard sa sining na-intercept nga pasahero sining nga hapon. Live diri sa gihapon sa may Fred Cororo Terminal para sa flash report Action Eden Aboso una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, madamogin nga salamat Action Eden Aboso all the way from Bredco Terminal na dira sa may Roro ayon. Sa ito man mga ka-aksyon para sa informasyon may isa ka PWD na persons with disability na ang naaresto sang mga otoridad dito nga sa diin nakuhaan siya sang ginaligar illegal no nga druga kag hibaluon naton ina karon kung pila ang market value sina for confirmation pero ang base man sa report tatlo kapak ang nakuha nga tag 50 grams. So hibaluon na to ng market value sina karon from PIDEA. Kag ang PWD nga inigin kilala kay Marshall De Los Santos Jr. nga supposedly magatabok halin diri sa Bacolod pakadto dito sa lapas sa syudad sang Iloilo. No, kita mo gid lang na nga mga anak ina, no? So para sa kompleto man nga detalye, kompleto nga report karon bantayan sa pilaman ka mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Padayon man si Tita Wilma. Alas 2:46 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ma-proceed na kita sa iton sa ni greetings. Hindi tiyawit greetings. Sa iton sa ni horoscope. Pero antes man ang horoscope, syempre, happy birthday anay sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw.
Happy birthday sa itong mga celebrators for today. Siyempre, alin kay Ma'am Elizabeth Gamala. Happy birthday sa iya auntie, no? Kay Ma'am Miriam Malaka. Happy birthday to you. Kay Janie Vale Suyod. Happy 4th birthday. Sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila birthday today, happy birthday. Kag sa mga mag-asawa man dira nga nagasaulog sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Kag sa inyo nga mga celebrator for today, na God bless. Kag syempre wish lang ginaton as always, good health para sa inyo tanan. Horoscope na kita kag sa mga zodiac sign na sa inyo tag sa zodiac sign bantay Miyerkules nga adlaw Setyembre 14 tuig 2022. Una ito ng zodiac sign nga Virgo, ang mga Virgo ang mga natawo i Agosto 23 tub Setyembre 23. Mga Virgonian ba, mga Virgonian? Kahapos sa inyo karon nga adlaw pakigbagayan, no? Hapos ka mo pakigbagayan kag ang inyo man mga friends doon na namian man sa inyo, ay, do kahapos man ni, do ka nami sa iya subong nga adlaw, ha? Karon man nga adlaw Virgo, hindi ka man hindi ka man makabalibad sa paghatag bulig sa imo abyan nga nagakinahanglan gyud sang imo bulig. Kag isa pa dumdumal ang pangako. Ang ginpangako mo kinahanglan tumanon mo kay once nga hindi mo matuman guba ka sa ginpagakuan mo. Virgo, maswati nga mga numero 2, 10, 16 kag 31. Pink is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Libre. Mga Libre naman, Setyembre 24 tub Oktubre 23. Yes, Libra. Sa mga soltero lang, mga soltero sa mga single, soltero kag dalaga, bisan ay naman basta wala ka lang sabit, balang hinatawag na, wala mangin problema. May ara isa ka bago nga relasyon nga makatag sa imo kalipay, hindi man lang sa nobyo mo, di ba? May ara relasyon sa imo abyan, di ba? Nga kaangkon ka bago nga abyan, so makahatag sa imo kapag kag daw happy ka sa pagkilala sa iya. Kag tungod sina ano man nga kabudlay ang imo himuon, ano man kabugat sang imo trabaho, mangin mamag-an ina sa imo kag matapos gilayon. Yes, Libra, 5, 16, 28 kag 32 sa mga maswerte nga numero. Avocado green is your lucky color. Scorpio naman ang mga Scorpio, Oktubre 24 tub Nobyembre 22, ara Scorpio, pamatii ang imo zodiac sign for today. Scorpio, suno sa imo horoscope ay umpisahan mo na ang maghugot-hugot sang kamot mo, kaining magkinot-kinot ka na suno sa imo zodiac sign, magtipon ka na, mag-save ka na para sa palaabuton. Kag ang importante nga bagay nga gusto mo himuon, mapaiway mo anay karon nga adlaw. 4, 12, 23 kag 38 mga maswerte nga numero. Your lucky color is brown. Katuan na to ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, mo ining mga nataon Nobyembre 23 tub Disyembre 21, Sagittarian, hindi ka maghagagid sako. Hindi ka gid maghagay sako. Cool ka lang, kalma. Kay kung once nga kalma ikaw, relax ikaw, damo ka sang mahimo nga trabaho. Kag matapos mo ina, tungod sa ginaangkon mo nga energy for today. Wow! 7, 12, 21 kag 37 mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Mga Capricorn naman, yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman ni mga nataw Disyembre 21 tub Enero 19. Yes, Capricorn, ang imo or ang inyo pagpahuway, mga Capricornian, mangin mapuslanon ina para sa inyo, ikaayong lawas. Ay, kung may time pahuway gid kag ginaugyunan man sang panahon ang imo na project para sa inyo da palibot or sa inyo komunidad, ginaugyunan kag ginasuportahan ina sang panahon, gani go lang. Maswerte nga mga numero 1, 9, 18 kag 41, tangerine is your lucky color.
Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Yes, Aquarian, ang imo bala palangga. Baba. Ang imo bala palangga, do chikam. Hindi, Aquarius, ang imo bala palangga, hindi gid bala magdalok sang bulig niya sa imo. Tandaan mo na, ha? Kag isa pa, may ara ka nga dan, ala tubangon nga pagagastuhan, nga daw hindi mo gid malikawan. Basi siya palang makabulig sa imo kung ikaw ang ginakulang. May suwati mo nga numero, Aquarius, 2-12-35 kag 40. Orange is your lucky color. O relax lang, na? Relax lang para sa ikaduwang gabayin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope for today. Edo Ramos, mayong hapon, mabalik si Tita Wilma pagkatapos sini. Para sa damit na ka-bloom sa bango. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age. Okay, yes, Miss Ida Ramos, may hapon lang da. Na? Tita Wilma, monitor lang kami ni Nanay Evangeline Kaglani Hulagay. Seng Purok Gaysano, Barangay Alis. God bless you. Daisy Santoyo Lisaw, Tita We, gapamatigid kami diri sa Sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota City. Daisy Santoyo Lisaw, salamat gid. Sa sender, mayong hapon, ahay, buligi, ulihin ang paghinulsol, kag hindi na mabalik himuon mo, batunon mo, bisan masakit lang, pangamuyuan mo na lang ang kalagya, kag pangamuyuan mo man ang balityagon mo nga mabaton mo na ang natabo. Yes, Ma'am Ana, thank you, Git. Wala ta kabasa sa mga reactions diri kag mga suggestions kay syempre tungod man sang isa ka flash report nga gindulong ni Action Ida na boso, no? Thank you, Gid. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Salamat, Gid. Na? Julie Militado Patrimonio, good afternoon, Tito. Congrats sa nagdaog. Sa dason sa Seferino naman. Anyway, kanami. Kay actionan magkadlaho. Pregi na sa mama chika naman ko. Okay, salamat, Gid. Salamat, Gid. So, relax lang ka mo, dira. Ha? Salamat, Gid, sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Sudad sa Guasang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
host ng Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya na kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kani amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls,
and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Aman kag salamat gid pasensya na gid no. Happy birthday lang da kay Donnie kag kay Ellen sa Barangay Bulad, Isabela. Halin kay Wilson sa Barangay Bulad, no? Okay, pasensya lang mangutang ko anay, no? Sa inyong mga mensahe nga wala na ito nabasahan, halin sa itong text hotline, inyong mga suggestions sa itong siniletter sender, pasensya gid, no? Bawi lang kita buwas, no? Mapaalam na si Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa This Is My Life karon niya nga adlaw Lunes, Miyerkules, Setyembre 14, tuig 2022. Ito na Bible verse of the day from Romans chapter 11 verse 36. For from him and through him and for him are all things. To him be the glory forever. Amen. I can't say no. Malumina, salamat. Standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigog. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!